Hindi mahapos o kon masayon ang pagpasaylo sang aton utod. Apang kun aton inihimuon, mahuklasan kita sang hibugaton sini. Ang pagtuon subong, simanal nga pag-usisa, pag-review o kon pagtalakay sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host. Kag sa siningitiyon, ari ang akong duwa ka mga guest nga kabalugid ko nga may ara gid sila nga ikabulig kag manami ang aton leksyon sa sini nga semana, leksyon 12. Ang una akong pakilala sa inyo si Ma'am Giselle Ann Dipilio, originally from Dumaguete, Negros Oriental. Apang diri na siya subong because isa siya sang aton mga manunudlo sa School of Science and Education, labi na gid sa Biology Department. Ma'am Giselle, mayong adlaw sa imo. May adlaw Pastor Tomado, may adlaw Pastor Aragon, may adlaw ipapahuay sa tanan kag nalipay gid ko nga ari naman ko tani enlighten naman ta kag damo man kita sang ma-learn sa aton nga lesson. Yes, thank you Ma'am Giselle. Ikadua akong pakilala sa inyo, masunson ninyo ni makita. Diri siya isa sang aton nga gwapohon nga mga manunodlo diri sa CPC, labi na gid sa School of Theology. Formerly, he was the Dean of the School of Theology. Now, karon pangayo siya nga mangin isa sa aton mga administrators. Ang iya department amo ang advancement administration. Wala sang iban si Pastor Dr. J.C. Aragon Jr. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw, Dr. Tomado, Pastor Tomado, Ma'am Giselle. Kag sa tanan naton nga mga kaabyanan nga masunsunggid kag matutom nga nagasunod sa ning aton programa. Mayong adlaw sa inyo tanan kag kabay nga kita sa liwat makaangkon sa matahom nga mga mensahe nga aton matun-an sa atong election sa sining nga semana. Yes, thank you gid Ma'am Giselle, Doc Jess, sining inyo nga pagbaton sining nga invitasyon. Ang atong leksyon kanami mga kauturan, leksyon 12 para sa Hunyo 11, Tubtob 18. Si Jose Principe sang Ehipto, Joseph, the Prince of Egypt. Habang sa hindi pa ako na ipasalamatan ang atong mga sponsors, kami dakogid ang amon nga pasalamat sa inyo. Hindi na namon masaysay ang inyong mga ngalan, but nevertheless, ang Diyos magapakamayo sa inyo nga kung wala kamo, mabudlayan kita sa pagpadayon sini sa aton nga programa. Labi na gid ang aton nga radyo sa Radyo Bandera kag sa Hope Radio General Santos and Hope Radio Hinuba, Negros Occidental. Kag sa iban pa sa Antique, sa Aklan, sa Iloilo, sa Negros Oriental. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton nga tanan. Ari na kita sa leksyon 12. Apang sa hindi pa aton na nahiduko ang aton mga ulo. Sa siningation Ginoo, kami nagapalapit sa imo. Una best nagapasalamat sang imo nga gugma sa amon. Kag sa imo nga paghatag sa amon sininuman nga adlaw. Nga isa ka productive nga adlaw. Kag isa man ka exciting nga adlaw para sa amon. Labi na gid sining amon pag subaybay kag pag busisi kag pag eksplikar sining leksyon 12 sa sining nga semana. Salamat nga imo kami ginsabat sa amon pangamuyo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos.
Amen. Ya, Ma'am Giselle, aton basahon ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga teksto makita sa libro sang Heneses 41:41. Kag si Faraon nagsiling kay Jose, "Tan-awa, ginabutang ko ikaw sa bug-os nga duta sang Ehipto." Amen. Mga kauturan, ari na kita sa leksyon 12. Kag ini mabasa naton ang istorya ni Jose sa isa na siya ka prinsipe dito sa Ehipto sa Kapitulo 41 tubtog Kapitulo 45 sa libro sa Heneses. Pastor Jess, ano ang aton paabot sining istorya ni Jose being the prince of Egypt already next to Pharaoh the king, and then ano ang nahitabo sa iyang mga utod when these people came and asked help from him? Ang aton leksyon, Pastor, no, sa sinang nga semana, mga kauturan, isa siya ka bantog nga istorya sa bala nga kasulatan. No? Daw halusan tanan sang gamay pa kita, nga istoryahan na kita sa story ni Jose. No? Kagining istorya mga kauturan aton talupangdan kag nahibaluan nga isa ini siya ka mix lang istorya. Mix lang sang gugma, istorya sang gugma, istorya sang kaugot, istorya sang maimon nga mga kauturan, kag istorya sang pagkamapinatawaron sang baganihan nga tawo sa balang nga kasulatan nga mo si Jose. Kung aton pagatan-aw ng iyang kinabuhi tuman kalisod sa malawig nga mga tinuig, nakaagi siya sang hamungaya, nakaagi siya sang kapiot, nakaagi siya sang kabudlayan, pagkadiskuryo, apang aton makitaan sa sinang istorya ang kamot sang Ginoo nga mapainulubon nga nagaalay-ay sa kay Jose. Walay sa payan sang kabudlayan apang ang iyang pagsalig sa Ginoo amo lamang gid ang butang nga nagluwas sa iya. Hindi lamang siya kundi ang tanan nga mga kauturan niya kag katawhan didto sa duog sa iyang amay. Isa ko. Yes, kanami. Ma'am Giselle, anong imong pagid nga ma-introduce sa atong leksyon? Kag dira man sa addition man sang gihambal ni Pastor Aragon, makita man naton dira nga sa storya gali ni Jose, kung kisa ang aton lang i-focus ang success, kanami kay amo ni hindi naton wala naton bala na emphasize nga may dako gali nga leksyon nga dapat naton mabalaan sa mga utod ni Jose nga makarelate kita sa isip nga mga bata kag children sa aton nga Ginoo. Yes, kanami mga kauturan. Yes, and that is what we'll be expecting this week. The rise of Joseph into power, o being the next to the king, ang iya kompronta sa iyang mga utod nga nagbaligya sa iya halin dito sa Kanaan kag ginbaligya sa Ehipto, ang iya nga kita sa iya gital nga utod nga si Benjamin kag mga kauturan ang pagbutang niya sang iyang kupa sa sa may sako ni Benjamin nga amo ang rason nga sila ginpabalik liwat sa Ehipto bisan nga sila nakalakat na sa ila pagmamakal sa mga pagkaon halin sa Ehipto. Yes, sa aton nga Sunday nga leksyon, Joseph rise to power. Pastor, ano gid ang ara? The ground Joseph was appointed by Pharaoh. Ano na di, Pastor, ang dalom-dalom nga aton matulupangdan man? Ang unang talalupang doon din naton mga kauturan, among isa ka pagtuad ni Paraon sa kaalam kag sa giya sa Ginoo nga among naghatag sang kaalam sa kay Jose sa pagbadbad sini nga damgo. Apang kun aton gid pagasundo ng istorya mga kauturan, aton matalupangdan nga isa sa mga rason o isa sa mga rasones, no, nga ang si Jose ginhimo niya ikaduha sa iya ranggo sa Ehipto bangod sang maalamon nga plano ni Jose sa pagluwas
sa mga katawhan gikan sa gutom. Do bilang na pangaduha lang iya ang plaster iya sang pagtuo ni Paraon sa Ginoo ni Jose, kag more sa iya amo ang kaalam nga ginhatag ni Jose kung ano ang pagsulbar sini nga solusyon. Yeah. Apang kung aton gitanawon sa likod sini nga tanan, ang Ginoo gihapon amo ang naghatag si kay Jose sini nga kaalam. Maskin pa nga ang sa kay Paraon ang iyang pagtan-aw iya laban sang sa material sang sa espiritual, apang kung aton pagatanawon hindi ini nahitabo kung ang Ginoo wala naghatag sa kay Jose sing kinaalam. So diri naton makitaan mga kauturan no, ang isa kadako nga talalupang doon nga si Jose pananglitan posible gid siya makapabugal sa iyang ugalingon kay balukos na ay simple lang na iya. Amo ni ang rason apang wala niya gin paibabaw ang iyang kaugalingon, labaw sa Ginoo o nagpabugal siya kundi iya gid gihapon ginkilala nga ang Ginoo amo naghatag sa akon sinisang kaalam. Maskin wala ini gin recognize ni Paraon, apang si Jose iya gid ginhimo ang iyang mahimo agud to sa pagpakilala sa Ginoo nga amo ang rason sang iyang kauswagan kag sang kaalam nga yara sa iya. Salamat, Pastor, nga si Jose wala nagpabugal. Nami sa imo nga pagsaysay sina. Kag isa pagit, Pastor, na ako telupagdan. Nga si Jose, nagpabilin bala sa iya ang espiritu sa pagkaulipon. Nga on the first place, di ginbaligya siya mo sa mga autodya, being a slave sa Egypt. Kag nagpabilin siya sa dugay nga panahon nga ulipon. Karon natagaan siya sang tsansa nga nakagwa and then rose to power next to the king. But ang espiritu ni Joseph, Ma'am Giselle, nagapabilin nga siya daw slave ng yan. Wala siya dapat ipabugal. Ma'am Giselle, anong nakita ni Paraon sa kay Jose nga na-point gid siya being next to him? Sa aton nga mapulupangdan sa leksyon naton, Pastor, nga si Farao nangita gid sa sang kung gapalibog sa mo. Ano ni man anong buot silingon sini. May buot silingon gid ni. So nangita ang siya sa iyadamgo. tao. Ang iyadamgo. So nangita gid siya sang sino ang maka-interpretar sini. So ara na si Joseph. Gipadala na sa Ginoo si Joseph. Tapos ang nami pagigili, Pastor, nga si Joseph wala niya lang gin-interpret. Wala niya lang ginggaan kahulugan, kundi ginggaan niya pa solusyon. So dira nakita ni Farao, lain ni siya. Ginggaan niya nga interpretasyon, nami pagid kay may ara na siya ginhatag na solusyon. So sa ground nga nakita ni Farao nga siya gini, Pastor, siya gini kay Satan sa bilog nga Ehipto kag sa bilog pa nga sino pa iyang kakilala nga ginpatawag niya nga para ma-interpretar nami si Joseph kay may plus pagid, may solusyon pagid. So iya nga kay kabalo ka naman gali ko ang solusyon, ikaw na lang akong pakuan kay kabalo ko nga may kaalam kagid nga i-implementar ini nga mga solusyon. Kanami, Ma'am Giselle daw Caragon, ang tao ba lang nga ang kaalam niya halin sa Ginoo, wala sing makalabaw bisan ano pa kaalam sa mga kalibutan. Amo na mga kauturan kung kayo sa bala, kita nga ginikanan, matinter kita. Pagpa-eskwela sa atong kabataan, sa mga dalagko ng universidad. Okay, kay ti, nami ito sila, grabe ito sila. Pero mga kauturan, nalipat kita, nga, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Bisan ari lang necessity, hindi known, pero ay nang kalam, labaw na nga kaalam sa ibang pa. Nga kaalam, just like Joseph sa Biblia, mga kauturan. 30 years old si Joseph, kag siya naging appoint ni Paraon. Bata pa, Pastor. And then, he has a long way to go sang siya nag-ano na. Okay. Pastor, karon nagkonfronta na si Joseph kay ang mga kadanhon nga dito si Jacob nga tatay kag iyang mga utod nagagutom-gutom dito, and then sa interpretasyon ni Joseph may 7 years nga prosperity ti aragin nagamuad gid nakalaba gid nakadako gid si Paraon way nagsala sa pagtudlo kay Joseph nga mangin director kag overseer sang tanan nga riches ang Ehipto. Karon ang iyang mga utod nagkari. Anong natabo, Pastor, when these people came?
diri naton makitaan na mga kautoran, no, Pastor Ma'am Giselle, ang kinaiya sang tao nga mahinadlokon sa Ginoo. Imagine ka si Jose, ginbaligya siya 17 anyos pa lang. So 14 ka tuig niya nga pag-antos sa prisuhan, no? Tanan na lang kabudlayan hasta nga ginhimo siya ikaduha sa pinakataas nga tao sa Ehipto, sunod kay Paraon. Sa bagay nga pwede gani siya makapirma iya sang mga papilis sa baylo sang ngalan sang Paraon. So dako gid nga pagsalig, so dako na gid si Jose nga sa laligan subong isa ka vice dira sa Ehipto. Kag karon nakit-an niyang iya mga utod. Kung sa tawhanon lang naton nga paminsa, no? Dako ka. Ari gali ko mo pantayan yun lang kay. Oo. Tinion ni sa pagtimalos. Apang nakita naton dira nga lain ang paghangop ni Jose sa sini nga sitwasyon sa pagtan-aw niya sa iya mga utod. Ang iya nga direction hindi amo ang pagtimalos kundi amo ang paghatag sa ila sa pagtalupangod. Kamusta bala, may pagbag-o bala sila? Sila bala nakatuon sang leksyon sa ilang kinabuhi? Mayara siyang concern, no? Para sa kaluwasan sang iyang nga mga kauturan. Humanly speaking, siguro may ara gamay nga bitterness sa iya, no? Siyempre tao lang kita. Oo, bawsong una nagapakiluoy ako ba wala gid nila ako gin apang nagpangibabaw ang gugma kag ang imahin sang Ginoo sa kay Jose. Kag pinaagi sa iyang relasyon sa Ginoo, ini nagbaylo sang iyang balatyagon halin sa pagkaugot pakadto sa paghigugma maskin pa sa panahon nga siya na namatay. Ang iyang amay namatay, ang mga utod niya nagkakulba basi kung ano kita sini. Apang si Jose nagsilinggid sa ilang hindi ka mo magkakulba, sustinihon ta ka mo, pati ang inyong mga kabataan, pati ang inyong panimalay. So, dira nato makita ang tuman iyang pagpatawad. No? Ang pagpatawad nga nagakalipat sa nagliligad, hindi pero sa aton kung kaisa nga mga katawhan, no? Siling kita nga makapasaylo kuya pero ang hindi malipatan. Hindi kuya malipatan, no? Siling ining ang pilas na ayo pero ang ano ni Scar. Ang scar. Oo, nagapabilin ginaagyapo, no? Pero si Jose kaangay siya sa paghigugma kag pagpatawad sa Ginoo. Yes, thank you, Pastor. Ma'am Gisela, nung imong talupandan. I-add ko lang kay daw ara naman tanan sa ginambal ni Pastor Aragon, makita naton mga kauturan, Pastor, nga grabe gid gali ang revelation sa Ginoo sa storya ni Jose. Makita naton dira nga pirti man ang kung sa baga wala pa gani nakatunga ang mga naagyan ni Jose sa naagyan man sang Ginoo, pero dira sa story nakita naton nga ang gugma amo na hambali Pastor, ang gugma kag pagpatawag nagpangibabaw gid sang tanan. Yes. Kanami mga kauturan. Kadamo gindani sa amon nga isa-isa apang panahon tama nakakulabos. Ari Ma'am Giselle naon ikaw sa Tuesday nating election. Si Joseph kag si Benjamin nga yan utod. Nga ang five times nga kadamo sang ginatay kay Benjamin nga pagkaon sang naghatag si Joseph sang bangkiti sa ilang yang 11 ka mga utod. Si Joseph, si Benjamin niya, gintagaan niya 5. For what reason? Ano ang gina-approve ni Joseph sa sina nga sitwasyon? Una sa tanan sila Pastor Aragon, Pastor Damado nga, di ba, nabalaan naton nga wala pa sila kabalo kung sino si Jose sila nga time. Tingala silang, may imbis nga anoon sila, do akusahan sila sa gimo nila. Makaon pa sila. Do naglibog ila utok. Sige lang. Tapos dugay-dugay ara na sila. Tingala naman sila sa katingalahan naman nga
hala pasunod gid. Paano nabalaan nga amo ni Alin sa magulang? Oo, Basta di ba sa kung magulang. ikaw dito pastor do questionable ba? Pero wala gid, hindi gid sila makaano, wala Paano gid. nakabalo ni siya? Oo, nga amo na. So daw makahambal gid nila, may nabalaan gini nga tawo sa aton nga ano pamilya. Daw amo na bala pastor. So tapos dira nga gakaon na sila, ginagaan na pagkaon si Benjamin. Nakita gid ni Joseph syempre palangga nya gid ang iya nga utod kay siya gid to ang kung sa baga full gid nga brother. Ti pastor ang iya gusto nga mabalaan kung ang iya ba nga mga utod amo man ang treatment kay Benjamin paparehab la sa iya sang una kung ginano siya gusto niya mabalaan kung amo bagid na ang treatment sa iya nga mga utod kay Benjamin man. Pero nakita niya, pastor, nga hindi. Wala sang nagreklamo, wala sang nag-question, daw wala lang. So, daw my first step of ano na nga, ay, hindi gali. Wala gali sila sang pari-parihaman nga. Nakatulupangod na sila nakatulupangod sa na siya. ilang nga, ano. sala. Yes, okay. Nga panilag si Joseph. Sabi, ano ginabi? Basta gadulot ila mata ka binamin. Nga damo, hindi ako para sang samon. Yes, Pastor. Pastor, no, gin-mention na kay ni Ma'am Giselle nga si Benjamin, amo gid niyang utod lang gid ni Jose sa iya Iloy. No, kiti duwa lang gid sila ka mag-utod mo. Kag amo ini ang isa sa mga rason nga agin kaugtan man si Jose, bangod sang pabor man sang amay sa iya. Kay ti palangga man iya kaayo gid iya si Rachel kumparar sa kay Leah. Kag kun aton pagabasahon ang bala nga kasulatan, ang mga utod ni Jose gin-address as mga tao. Pero pagkakita niya sa kay Benjamin, si Benjamin lang ang gintawag niya nga brother. Amo ni inyo utod. Oo. Kag gin-greet niya si Benjamin, my son. No? Daw may ara ba lang nga special nga affection, no? Connection sa kay Benjamin. Kaya ti amo gid niya iya nga utod gid. Kag gin-mention man kay ina ni Ma'am Giselle na hanungod sa tong pabor nga ginhatag ni Jose, bangod sa tong imagine ka 5 times gid. Posible siguro tanawon ta gid ni kun ara pagyapon kun amo to sila ni pastor kana kun gadulot pa ni mata nila. Pudamo gid yang iya ba. Apang nakita ni Jose labi na gid sa panahon nga si Benjamin unta iya nga pagaipabilin. Kag nag-offer si Judah nga ako na lang sa baylo ni Benjamin. Kag hindi lang si Judah, kundi ang tanan nga mga utod nag-offer sang ilang kaugalingon. Kami na lang himo ang sleep, hindi lang siya. So dito nakita ni Jose nga may pagbago gid. May ara gid nga repentance, no? Paghinulsol kag dito makita naton mga kauturan ang isa ka pagbaylo, no, sang kinabuhi isang tawo nga pinaagi lang gid sa bugay sang Ginoo ini mahimo sa ila kag subong man sa aton. Yes. Thank you, Gid. Ma'am Giselle, sa aton nga Wednesday, inaangkap na daw ginapatiyan sa may tuptuhan nga daw may magic. O kung daw may Hurim-hurim ko sa aton. Kagimbutang ni Jose, gisugo iyang mga sulugon, mga attendant, ngayon butang yun sa sulod sang sako ni Benjamin. Na, tigin pati man sila, kag di naglakat na ang mga utod ni Jose Pauli na, kay nakabakal na sila, ginlagas sila. Kag dayon nakita kay Benjamin, kag ginakusar nga, ginkawat ni Benjamin. Ano ang gusto i-prove ni Jose, Ma'am Giselle? Okay, sa sitwasyon nga ito, daw ginggaan man sang butang ta knowledge sa Ginoo si Jose kung ano iya obrahon. Yeah. Kay feeling ko hindi man to iya nga ano mo, nga ano kay hindi ni matabutan kung wala to niya gimbutang. Yeah. Ang kupa. Ang nami pagid a background gali pastor di ba sa kupa nga ito. Ang kupa to ga represent to nga kabalo daw si Joseph sang sikreto sa ilang mga kinabuhi. Mabalaan ni Joseph. Mabalaan ni Joseph. Ang ilang Mabalaan mga ni Joseph sikreto. ang mga sikreto. So, dito naka-feel na gid ang mga brothers ni Joseph, ang iyang mga utol. Hala, mabalaan gid ni Joseph ang aton mga nag-guilty bala sila. Guilty nila, pastor, nga
makabalo gini sila sa akon sa aton nga sala. Kabalo gini siya sa aton sala sini. So pastor, ginhungod gidto nga gibutang ni Jose didto para maka-feel ang iya nga mga brothers sang guilt, sang intensity sa ila nga sala nga hala may sala gigami kag ano pagid pastor before pagid gali nga nakit-an didto sa sako ni Benjamin naghambal pagid sila nga kung sino do confident wala didto kung sino to kailangan gid sa nga kung hindi siya mapatay mahimo siya nga naulipon kag nabalaan nila kay Benjamin didto na gid sila nga pirti na gid nila concern kay si Benjamin pagid nga amo gini ang among gihalungan nga amon nga siya pagid so didto na gid ang guilt sa ila nga sala ila na gid na feel pastor nga Grabe ang pasalig yes nila. yes pastor Kay ginbangkot sila nagpangawat ka mo, nadula to ang kupa sa ano ni Jose. Okay, tigil pasalig ba nila nga wala kami Okay, sige Jose sa kung sino dira ngara dira because they are confident Yes. wala gid manginulipon siya o kung patyon siya. Yes, pastor. Oo, okay. Ini si Benjamin, kundi dito gid siya gatupad sa kay Jose. Kag siya may access sa inang cup of divination nila. Now, aton talupang doon mga kauturan nga ini siya wala nagapakilala nga si Jose nagagamit sini for divination. And I don't know anong ilunggos ng divination. Pakot-pakot. Pagpakot-pakot. No? Kaya ginaobra ni sa mga Ehiptohanon, ini ang kupag, butangan nila sang tubig, o kung ilimnon, dasun ila na interpretar kung anong nagalutaw dira sa kupa, Ano makita nila? para nga makita nila, aamuni ang buot silingon sining galutaw nga ini sa palabuton. No, ini wala ini ginagamit ni Jose, kaya ini supak sa balay nga kasulatan, apang wala kita sang record nga si Jose nagagamit sina. Apang ginhimo lang ini ni Jose sa paghatag sang kahadlok sa mga utod. Nga, uy, kabalo bala ni sila sa mga amusin So, basi mabalaan kita o kung ano, apang inisya nagapakilala lamang nga isa inisya kapag test, no? Pagtilaw sa gihapon kung ano gid bala ka sincero ang ilang paghigugma sa ilang utod. Oo. Kag dira gid na aprobahan sa mga utod. Kag dira gid sila bala naka ano gid nakadalum-dalum gid ang ilang pinsan. Nga hindi lang basta-basta ini nga tao. Kag dira gid sila ganoy. So si Huda amo ang nag-offer. Nag-offer nga. Hindi lang siya ako lang. Himuan lang ko slave. Pero at least ang punto diri ginbalik gid sila. Kag wala gin pakadto, gin papauli si Binamen upod ni Huda kung hindi i-redeem sang tatay. Na. Sang ari sa aton nga Thursday nga election pastor. Kami na diri na ang kalawat-hawat nga senaryo. Finale. Yes. Ano na pastor, ang buot silingon kadalom sinang silingon ni Joseph ako si Jose nga inyo utod. When Joseph was really revealed to him nga to them nga siya utod. Diri makita naton Pastor Ma'am Giselle, mga kauturan ang genuine nga paghigugma ni Jose. Sa pagsiling niya, ako ang inyong utod nga si Jose. Siguro nga ang mga kauturan, hindi guro sila pati sa bagay nga ginsulit pag ni Jose, ako ang inyong utod nga si kari ka mo sa akon. Akong inyong utod nga si nga ginbaligya nindi dito sa Ehipto. No? Kag diri natin makita ang pagkasinsiro kag ang paghigugma ni Jose nga amo ang reflection sa paghigugma man sang Ginoo sa aton no nga mga makasasala no so diri naton makita kung ano bala ang isa ka butang nga mahitabo ko ng isa ka tawo magpatawad kung kay isa mabudlay ang pagpatawad kapin pa kon ina balang gindaog-daog ka, kung ginbutang-butangan ka, kung ginpigos ikaw, apang kung magpatawad lang kita, ang Ginoo maghatag sa aton sang isa kadako nga kalipay nga hindi naton mabatyagan sang sagahupot kita. Yes, and that's Kay kung kay isa bala no, kung nagahupot kita sang pagdumot,
hindi kita makabatyag sang kalipay. Bug- Lain perti ka gid iya ang feeling. Pero kung nagpatawad ka, lain nga kalipay imong batyagan kag ini siya isa man ka refleksyon nga handom sang Ginoo nga aton pagasundon ang espiritu sang pagkamapinatawaron. Kanami, Pastor Aragon. Ma'am Giselle, ining siling ni Joseph, hindi ka mo magbasulanay. Kaya ang Ginoo nagpadala una ahead of you sa akong diri sa ito. Anong buot siningon sinang statement? Para sa akon nga pag-interpretar, Pastor, nga all things work together Amen. for good. Kanami. Kung abi natin bala, siyempre, mangita, paagi ang Ginoo nga bisan nakasala kita, ibalik taron niya bala ang sitwasyon. Nga ang aton ginhimo nga sala, mahimo nga blessing bagid sa aton. Hindi bagid sa aton, sa bilog gid nga henerasyon sa aton pamilya kag sa lain nga mga katawhan. So makita naton Pastor nga perti gid gali ka gracious gid ang Ginoo nga bisan ano kita ka makasasala, himuon niya ang tanan nga mabalik lang gid kita. Kag ang nami pagud Pastor kay himuon niya ang aton sala ma-realize naton. Hindi man nga ihatag niya lang dayon ang blessing. Hindi gusto niya man nga ipa-realize gid sa aton kung ano gid ang intensity sa aton sala. Para repentance ang nami sa repentance Pastor kay arab lang genuine gid ihatag mo gid tanan sorry gid Lord hindi gabasol ka gid sa imo ginhimo kag dira maghambal man ang Ginoo aari ang akon anak nagrepent na gid siya. So tagaan ko ni siya sa kalipay nga hindi ya gid matungkad. Amen. Kanami gid sa aton Ginoo Pastor. Isa pagit kanami Ma'am Giselle sa imong pagpatag. Pastor ako nakita pagid diri nga isa. When Joseph said, God sent me ahead. Sa inyo. Si Joseph nag-emphasize ang pagpatawad of course. Kag siguro Pastor si Joseph dira lang man nakatulupangod. Dira lang sa ka-realize nga amo gali ning ari gali ko sa ito because of this. And that's it. That's why gin-reveal man niya ang iyang natuklasan, ang iyang nadakpan nga ang ginpadala siya sa ito nga sa slave. Kag nahimo siya karon nga next to Pharaoh because of the pagluwas man sa iyang katawan. Yes, Pastor. Amo ni mga kauturan ng isa katalalupang doon nga aton man dapat pagatunan kag pagasundon sa atong kinabuhi. Ang pagtugyan kag pagsaligid sa Ginoo sa tanan ano man matabo sa aton, may ara man kita sa kapipitan, ara man kita sa kabuganaan, apang ang Ginoo amo lang gid gihapon ang magapanguna kag magapangibabaw. Hindi kay kunara kita sa kapipitan, Ginoo kita, kunara kita sa kamungayan lipatan ang Ginoo. No apang ang ehemplo ni Jose, isa ka ehemplo nga aton sulundon, subong isa ka alagad sa Ginoo. Yes, mga utod, way na kami panahon. Kadamo pagid sa akong inambal nga mga punto tani apang way na kita panahon. Ako na pagabayon si Ma'am Giselle. Ma'am Giselle, last warning. Ang ako naging nga madugang pastor, tikidamo-damo naging kita sa ano nga mga kauturan, hindi gid kita mawadaan sang paglaom. Amen. Kita tanan ginluwas ang Ginoo bisan pa nga kita butang ta enemies ang Ginoo tungod sa aton sala. Apan ging pakamatyan kita niya. How much more siguro kung aton gid siya nga batunon nga Ginoo naton. So mga kauturan sa aton tanan, never give up gid, never lose hope kay ang aton Ginoo pertigid ka mahigugmaon. Amen. Amen. Yes, Pastor Jess. Mga kauturan, ang Ginoo gid interesado sa atong kinabuhi. O ang Ginoo gid nagahatag sa aton sang giya. Lamang aton kilalahon nga ang Ginoo amo ang pangulo sang atong kinabuhi. Kag unahon naton siya sa tanan nga mga butang kay ang Ginoo gid magahatag sa aton sang padya nga wala natong ginapaabot. Yes. Matuod na mga kauturan. Siguro iban sa aton makarelate man sa kayusi. O kon magabot ang panahon sa aton kapipitan, magabot ang panahon sa aton kaperdihan. Pareho sa kayusi, nga ginbaligya sang iya mga utod, sakit sa iya. Apang mga kauturan, padayon lang kita sa pagkamatutom sa Ginoo. Bisan mabugat, bisan mapait ang aton nga mga maagyan. Because just like Joseph,
iya kita alay ayon, iya kita butong halin sa aton pagkadus mo, kag iya kita tagaan sang manami nga pangapalabuton mga kauturan. Hindi lamang para sa imo, para sa akon, kundi para man sa aton bilog nga hinigugma sa kinabuhi. Kag sa pagbalik sa Ginoo. Pastor Jess, pangabayon ta ka sa pag-close ang atong discussion. Ginoo, amon ginatakpan ining amon pagtuon upod ang dako nga pagpasalamat kag kalipay sa imong gugma kag pagkatutom sa tagsa sa among kinabuhi. Tuguti nga ang kabuhi ni Jose mangin isa sa amon ehemplo, Yes. sulundon subong isa ka reflection sa imong gugma kag sa imong mapinadayon nga pagkatutom sa amon. Ginasalig namon na tanan ang among kinabuhi. Pagkamayuha kami kag salamat nga ikaw nagsabat sa amon pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.